Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga abyan kag mga kauturan nga mga Ilonggo? Ubdanay kita liwat sa pagtuon sa mga pulong sang aton nga Ginoong Dios, agud maangkon naton ang matuod nga pagtuo. Sa panahon subong, mabatyagan sang madamo nga mga tawo ang mabugat nga sitwasyon sang pagpangabuhi. Ginaproblema sang madamo nga mga tawo kung paano sila makatakod sa pang-adlaw-adlaw nila nga kinahanglanon kag kung sa diin pangitaon ang mga solusyon sa ilagin agyan nga mga alantuson. Bangod sang tuman nga pagkabalaka, nahanungod sa kalanon sa matag adlaw, ukon bangod sang madhalom nga kaimulon, ang iban nahulog sa paghimo sang mga krimen. Ang iban naman nakaangkon sang mabugat nga balatian. Bangod sang konsumisyon kag ang iban, ginutas ang ilang kabuhi. Bagay nga hindi dapat himuon sang bisan sino. Matuod nga hindi naton malikawan nga makasugata ang mga tao diri sa kalibutan sang madamo nga mga kapigaduhon kag alantuson. Apang wala na bala kita sang mapanguyatan nga makabulig sa aton? Suno sa aton nga Ginoong Hesus, sino ang malauman naton nga makabulig sa aton sa atubangan sang mga palaligban? Pamatiin ninyo ang sabat sa aton sang Biblia, sa aton Ginoong Hesukristo diri sa Mateo 6:25 hasta 26. Amo ini ang kabangdanan. Kun ngaan nagasiling ako sa inyo nga hindi kamo magpalibog kun ano ang inyo pagakaunon kag pagaimnon agud kamo mabuhi. O kun ano ang inyo isuksok sa inyo lawas. Indi bala ang kabuhi labi pa sa kalanon kag ang lawas labi pa sa panapnon? Tanawa bala ang mga pispis nga nagalupad-lupad sa palibot. Wala sila nagasag-ob sing binhi o kun nagaani. O kun nagatipon sang ilang mga patuba sa mga tambubo. Pero ang inyo amay sa langit nagapakaon sa ila. Hindi bala mahal pa kamo sa ila? Mga abyan namon, ang aton makagagahom nga Ginoong Dios, ang makabulig sa aton sa atubangan sang aton nga kinahanglanon. Paano ini? Ginpamatud-an sang aton Ginoong Hesukristo, siling niya, tan-awa bala ang mga pispis nga nagalupad-lupad sa palibot. Pero ang inyo amay sa langit, nagapakaon sa ila. Hindi bala mas labi pa ang tawo kaysa mga pispis? Gani ang laygay sang aton nga Ginoong Hesukristo sa atubangan sa mga mabugat nga mga palaligban, siling niya, hindi kamo magpalibog kung ano ang inyo pagakaunon, kag pagaimnon, agud kamo mabuhi. Gani, dapat nga maangkon sang tawo ang mga bugay kag pagkamaayo nga halin sa aton nga Ginoong Dios. Nga bala, labing maayo nga ang tawo magtuo sa bulig kag pagkamaayo nga halin sa aton nga Ginoong Dios. Yari pa ang pathag sa aton nga Ginoong Hesukristo, ipadayon ko lang ang pagbasa sa bersikulo 31 hasta 32. Gani, hindi kamo magpalibog nga nagasiling. Di bala kita makuha sang aton kaunon, ukon sang aton ilimnon, ukon sang aton mga bayo. Amo ini nga mga butang ang ginapaligban permi sang mga hintil. Ang inyo amay sa langit nakahibalo, nga kinahanglan ninyo ini nga mga butang. Nga bala labing maayo nga ang tawo magtuo sa bulig, kag pagkamaayo nga halin sa Ginoong Dios. Bangod, ginpaathag sang aton Ginoong Hesukristo nga ang inyo amay sa langit nakahibalo, nga kinahanglan ninyo ini nga mga butang. Gani, bilang inspirasyon, ano ang siling sang atong Ginoong Hesus sa mga tao? Nga ginsaaran sang aton Ginoong Dios sang mga bugay kag pagkamaayo. Siling niya, gani, hindi kamo magpalibog nga nagasiling. Diin bala kita makuha sang aton kaunon, ukon sang aton ilimnon, ukon
sang aton nga mga bayo. Ang Dios nga nagtuga sa aton, siya man ang labi sa tanan nga nakahibalo sang aton nga mga kinahanglanon kun amo kinahanglan gid naton ang mga pagkamaayo nga halin sa aton nga Ginoong Dios para hindi mangin makaluluoy ang sitwasyon naton sa kabuhi nga ini. Gani mga abyan, imbes nga magkabalaka sa mga palaligban sa kabuhi, ano ang ginatudlo sa mga apostol nga dapat naton himuon? Yari ang sabat ni Apostol Pablo diri sa Filipos 4:6. Amo ni ang aton nga pagabasahon. Hindi kamo magpalibog sang bisan ano, kundi sa inyo mga pagpangamuyo, magpangayo kamo sa Dios sang inyo kinahanglanon nga nagapasalamat sa gihapon. Mga abyanamon, imbis nga magkabalaka sa mga palaligban sa kabuhi, ano ang ginatudlo sang mga apostol nga dapat naton himuon? Siling ni Apostol Pablo, hindi kamo magpalibog sang bisan ano, kundi sa inyo mga pagpangamuyo, magpangayo kamo sa Dios sang inyo kinahanglanon. Napakabilidhon kun amo nga maghimo kita sang pagpangamuyo sa aton Ginoong Dios. Paagi sa pagpangamuyo, pangayuon naton sa aton Ginoong Dios ang aton mga kinahanglanon. Ano bala ang ginpatod sang aton Ginoong Dios? Paagi kay Apostol Pablo nga pagahimuon niya sa mga nagasalig sa iya paagi sa pagpangamuyo. Ipadayon lang naton ng pagbasa sa versikulo 19. Amo ni ang nakasulat. Kag ang akon Dios sa iya bugana nga manggad kay Kristo Jesus, magahatag sa inyo sang tanan ninyo nga mga kinahanglanon. Masanag mga abyan, ang pathag ni Apostol Pablo, nga sa bugana nga manggad sang Dios, igahatag niya ang tanan naton nga mga kinahanglanon. Ilabi na gid nga ang atong Ginoong Dios ang nagtuga sa aton. Gani, siya man ang nakahibalo sang aton mga kinahanglanon, kag siya man ang may ikasarang nga maghatag sini. Paano pa ginpamatud-an sang Biblia ang mga katawhan sang Dios magabaton sang ila ginapangamuyo sa aton Ginoong Dios? Kag ano ang kondisyon nga ginasiling sang aton nga Ginoong Dios? Pamatiin ninyo ang sabat sang aton nga Ginoong Dios diri sa Jeremias. Dayon sila mangin akon mga tawo, kag ako mangin ila Dios. Hatagan ko sila sig isa lamang ka tinutuyo sa ila pagkabuhi. Nga sila magkahadlok sa akon sa tanan nga tion para sa ila kaugalingon nga kaayuhan. Kag sa kaayuhan sang ila mga kaliwat, magahimo ako sa ila sing kasugtanan nga wala sing katapusan. Hindi gid ako maguntat sa paghimo sing maayo sa ila. Kagimuon ko nga magkahadlok sila sa akon sa ila mga tagipusoon. Agud nga hindi nagid sila magbiya sa akon. Magakalipay ako sa paghimo sing maayo para sa ila. Kag papuyoon ko sila sing malig-on sa sini nga duta. Masanag sa paathag sang aton nga Ginoong Dios. Siling niya, dayon sila mangin akon mga tawo. Hatagan ko sila para sa ila kaugalingon nga kaayuhan. Kag sa kaayuhan sang ila mga kaliwat, paano igahatag sang aton Ginoong Dios ang iya mga bugay sa mga katawhan niya? Siling sang Dios, hindi gid ako maguntat sa paghimo sing maayo sa ila. Kun amo, ginpatod sang aton nga Ginoong Dios, ngang mga katawhan niya ang magabaton sang ila ginapangayo. Apang, ano ang kondisyon nga ginapangayo sang aton nga Ginoong Dios sa iya mga katawhan? Para pamatian niya ang ila mga pangamuyo. Siling sang aton nga Ginoong Dios, nga sila magkahadlok sa akon, sa tanan nga tion. Gani, dapat may kahadlok ukon nagasunod sa mga sugo sang aton nga Ginoong Dios.
Hindi kun amo gali basta nagalaom lang sa aton Ginoong Dios. May dapat himuon, anay, ang tao para maangkon niya ang mga bugay sang aton nga Ginoong Dios. Kung natulupangdan ninyo mga abyan, sa tion subong nga nagaantos ang madamo nga mga tao, bangod sa sumpa sang aton nga Ginoong Dios, may ara naman siya ginsaaran. Sang mga pagpakamaayo, ang katawhan niya, nga ang panindugan, amo ang pagsunod sa mga kasuguan sang aton nga Ginoong Dios. Paano bala naton makilalaan? Kung sino ang ginapakilala sang aton nga Ginoong Dios, nga iya katawhan. Yari ang sabat sang Biblia diri sa Salmo 103. Kilalahan ninyo nga ang Ginoo Dios siya. Siya ang naghimo sa aton kag iya kita. Kita iya katawhan kag mga karnero sang iya halalban. Mga abyan, ang ginatumod nga mga katawhan sang aton nga Ginoong Dios, ginakilala sila nga mga karnero. Paano bala makilalaan ang mga tao nga ginakilala nga mga karnero sang aton nga Ginoo? Ini ang paathag sang aton nga Ginoong Jesucristo mismo diri sa 1:7 kag 9. Amo ni ang aton nga pagabasahon, badbad na sa aton nga lingwahe. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Ako ang ganaan sang panong, sang mga karnero. Ako ang ganaan, ang bisan sino nga magsulod sa panong, pinaagi sa akon, maluwas siya. Mga abyan namon, masanag ang paathag sang aton Ginoong Jesucristo nga ang ginatumod nga mga karnero, amo ang mga tao nga nagsulod sa gawang. Sino ang ginatumod nga gawang? O kung ganahaan, kung sa diin ang mga karnero nagsulod? Amo ang atong Ginoong Jesucristo. Ano ang kamatuoran nga ginpaathag sang aton Ginoong Jesucristo? Siling niya, ang bisan sino nga magsulod sa panong pinaagi sa akon, maluwas siya. Masanag kun amo. Nga para ang tao makaupod sa ginakilala nga mga katawhan o kun mga karnero sang Ginoo, kinahanglan niya magsulod sa panong. Paagi sa aton Ginoong Jesucristo bilang gawan o gawang ukon ganaan. Ano bala ang ginapakilala diri nga panong? Nga siling sang aton Ginoong Jesucristo, dira nagsulod ang mga karnero ukon katawan sang aton Ginoong Dios. Pamatiin ninyo ang sabat ni Apostol Pablo diri sa Binuhatan 20:28. Tatapan ninyo kun amo ang inyo mga kaugalingon kag ang bug-os nga panong. Nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap. Agud pa kanon ang iglesia ni Kristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Mga biyan, masanag ang pagpamatuod sang Biblia. Ang ginatumod nga panong nga dira nagsulod ang mga karnero ukon katawhan sang aton nga Ginoong Dios, amo ang iglesia ni Kristo. Kun amo masanag kayo sa Biblia nga para ang tao makaupod sa ginakilala sang aton Ginoong Dios nga iya mga katawhan ukon karnero nga ginsaraan niya sang iya mga pagkamaayo, ilabi na gid sa panahon subong nga madamo sang pagtilaw. Kinahanglan gid nga mangin katapo sa iglesia ni Kristo. Ini ang pamaagi para ang tao nga nahamulag sa aton Ginoong Dios bangod sang iya mga kasalanan, makaangkon sang kaangtanan sa aton Ginoong Dios. Ini ang matuod nga pagtuo nga ginapamatud-an sang Biblia. Sa sini nga paagi mga abyan, maangkon naton ang mga pagpakamaayo sang aton nga Panginoong Dios. Sa kabuhi pala mga ini, kag ilabi sa tanan, amo ang kaluwasan pag-abot sa adlaw sang paghukom. Para sa dugang pa nga mga impormasyon na hanungod sa Iglesia ni Cristo, pwede ninyo matanaw ang iban pa na mga videos. Sa mga programa sa Iglesia ni Cristo, paagi sa pag-search
Sa YouTube sang Iglesia ni Cristo sa Seek the Truth, ginaagdaman namon kamo nga tambungan ang amon nga mga pagsimba ukon nga mga pagtuon sa mga pulong sang Dios sa amon nga mga kapilya. Kung may mga pamangkot kamo, pwede kamo magkadto sa pinaka malapit nga lokal sang Iglesia ni Cristo sa inyo nga mga duog.